Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat mga nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline diri kita sa Miyerkules naton nga presentation February 16, 2022. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in until 9:15 karon iyang aga diri sa aton sining nga pagpangalagad. Grabe-abi tanang magka-aksyon tang nga nagamonitor na via Facebook kag subong man sa YouTube sa online naton nga presentation. Lakip na magka-aksyon naton nga nagamonitor paagi sa online o kon sa on air. No, mga monitor na sa ila transistor radio, nagamonitor sa ilang mga salakyan, may nga gagid. Welcome na diri sa aton sini nga pagpangalagad nanong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pila ka ma-update karon nga aton sini hibaluon after nga ginpaidalom ang Bacolod and Negros Occidental sa Alert Level 2 status. Ang Department of Education, isa ini sang mga naga-proponer o kon ginaplano nga ipabalik gilayon ang implementasyon sang face-to-face classes. Tisan-on ini mag-aumpisa diri sa Metro Bacolod kag Negros Occidental. Ang Bacolod City may aras ang plano nga magpatigayon sang meeting ang local school board sining nga semana. Tilang tawon tani ko na no ang ilagid nga mangina plano san ogid exactly ang petsa nga dira patigayunon ang pagbalik, pag-resume sa face-to-face classes. Because this time hindi lang ni kay pilot testing nga matabo, no? Kundi may possible additional sa mga schools nga ilakip na sa ginatawag nga face-to-face classes. And then, sige-sige man subong mo, ang ginahimo sang gobyerno nga pagbakuna sa mga kabataan, so most likely, kung magdamo na gid ang mabakunahan, di pwede rin guro kabalik ang kabataan para sa face-to-face classes. Ano pagid? Ariho, may ara sang temporary restraining order. Gagin papanaog ang korte angot sa plano sang gobyerno nga mag-import sang kalamay. Dumduman yung nga nagligad ang SRA, no? Ginatagan nila sang green light nga mag-import iya ang gobyerno sang kalamay nga supply para diri sponsod. Di kundi galalain ang sektor sang mga plantador, no? Ang mga plantador nga sang tubo, ngati, may lang yan yung mga big-time planters. At least, may ara pa sila kuuton, kag gamiton in kaso ginman nga pareho sinisubong perting pagnubo sang presyo sang kalamay. May ilo extra ni sila nga tinago. Pero kung ikaw isa ka ordinaryo kag gamay nga plantador sang tubo, kalamay mo gidi, kay ti subong, ang imo sini production, kalamay man mo. Di ang presyo subong nagnubo o grabing gasto sa mga small planters ang tubo tapos ang presyo sang kalamay tuman kanubo. Di mo abibawi na o istoryahan ta na karon dugay-dugay ha. Again, this is only at 20 days nga temporary restraining order tinanong matabo sini, no? Ginapaabot ayhan nga i-review ini sa national nga dapat hindi ni pagtugutan.
Ano pa? Dumduman niyo atong balita parte sa ginatawag nga aligasyon sang mga nagkaladakpan sa illegal drug operation. Remember nga may mga nagkaladakpan nga ang mga suspect nagclaim nga ang ila mga busing nga nagahimo sang instruction abi, nagahatag sang instruction sa drug operation, ara gihapon kag ini sila ara sa sulod mismo sa prisuhan. Tumduman nyo na nga bisan gani ang BGMP to nagambal sila nga di maguro fair na sa amon bahin because number one, ang sitwasyon balang ginambal to nagligad ni Sir Puerto sam pulis sam PNP nga sila nga ano lang nagkatabo da subong sa BGMP nga sige ang transaksyon da sa mga priso mismo, arang sindikato sulod na, kataway minna sa pangabuhi nila ba? O, din kakita, imo yung sila yadra nag-tinir na mismo sulod, may gwardya na, hindi sige pa yung transaksyon nila. Ito, di ko no, nga daw kadalag ko sa binayran na ida, amo na mga claim, agad nga makatawag sila, pero tiinitan ang aligasyon, once and for all, dapat ini masetol. Can you imagine bala? Ang sindikato, kundi mas mayon na lang ito nga mapriso siya. Kaya in a way, ara sa sulod prisuan, sige mag-gihapon ang transaksyon, sige mag-gihapon ang income niya. Ibaloon tala karon kay nagpatigayon sila Greyhound operation ho. Di may mga na-recover, pero ano man, dawa ito yung cellphone sa nakita kung mga cellphone, dumi ato to charger, hindi nila gina-charge ni sa buli nila. O i-check ta lang nagkaroon si Action Alvin Graba kay ging komisyon ko siya kay do sila ning namiay ni Attorney Duhilio mo. O kung ano abing mahambal ni siyang BGMP, ti may mga kontrabando nga na illegal nga kontrabando nga na-recover, pero daw ay ko to nakita nga cellphone kung may ara ginman, abi baluon ta na sa BGMP karon kay Action Alvin kung may cellphone ginman. Ang nakita ko to sa maging present nila nga recoveries, mga ginhimo nga daw kutsilyo, mga patalom, na daw mo na, pero daw ito yakwanaw, nga daw nanuntabo, daw iya sang cellphone, pero may charger, tiyan pamangkot, ginanon lang yung charger, ginadasok sa buli nila da, para nga magpagsik ang lawas nila, ay kalain, nga may mga charger nga na-recover para sa ano inaiya kay para man sa cellphone di bla. Kag ibaluon ta karon kay at least because sang pagnubo sang alert level status sa Bacolod and Negros Occidental until February 28, nagligad to ang plano sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Siling nila ma-istorya kami possibly ma-appeal kami sa City of Bacolod or the province man nga may adjustment ka matabo kung tani kag ipatuman kon curfew ang pagahambalan. Amo na so parang bilang kamadalag ko mga balita ang aton tutukan diri sa inyo para tuntunan action hotline karon yang adlaw sa nasiling ko na Miyerkules Febrero 16 tuig 2022. Ang aton sining nga pagpangalagad this morning buylog man iradulong sa inyo sa Galwan St. Director Alfred's Pure Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance Kuni ha, ang parte sa TRO nga ginpapanaog sang korte importation no sang kalamay. Pakarunan kuman ang update sa Greyhound operation with Action Alvin Graba or any officers sang BGMP for that matter para may baluan ta kung lalo itong mga recoveries nila. Karon lang ni Dugay. Now, Ari, alert level status of Bacolod de Negros ara na sa alert level 2. In other words, isa ini kamay nga development for us, bangod nga hindi lamang ang travel guidelines ang ginpapos. Mapos ng pag-travel subong. Now, ano ang mga plano pa diri dugang sa mga negosyante kay nagligad to na muno ni Sir Frank singalan tawon ta. Kung magbalikin man sa alert level 2 status, bala may possible adjustment nga i-request man sila on the implementation of the curfew. Sa Bacolod City, hindi mo ni dali-dali nga madula ni siyang alert kung ang ginapatigayon nga curfew ordinance unless nga may himuon nga executive order sa mayor kag ginatagan to sa mayor kuan mo may ara siya sang ginatagan siya authority nga kung in kaso ginman depende sa status pwede may mga adjustment ka matabo. Now question, may adjustment ayan nga gusto i-request man ang hanay sa mga negosyante? Online sa hotline. Online sa hotline. Pero ang presyo sang gasolina do ay gid ganubo, no? Gatong ya do pinagusto na lang sila ho. Joining us over the phone is the MBCCI Chief Executive Officer of Bacolod Negros. We have Sir Frank Carbon. Sir Frank, how are you? Good morning. Yeah, I'm fine, Art. Oh, sige, go ahead, sir. Salamat gid sa time. Now, number one, good thing, nagbalik na gid man kita as expected sa alert level 2 status ang Bacolod kag Negros. Travel guidelines mas ginpapos pagid subong because if you are fully vaccinated, only vaccination card ang request, no, ang ginapangayo. Sir, may ara kamo plano nga mag-appeal or mag-request pagid sa aton mga LGUs sa Bacolod City for that matter and Negros Occidental nga sa pagpapos pagid sang curfew? Art, ang amo na pinsar subong nga ara nga sa alert level 2, it's not anymore curfew or liquor ban, no? That's gamay na siya nga butang. Ang importante subong ang alert level 2 signals nga dapat magsugod na ang aton economic recovery. So, ang focus ng aton local na government and even national government is on the job creation. Okay. Kaya amo na sa kulang kada problema gid mo ang kadamo sang kompanya nga nagsira kag kadamo sang nadula nga trabaho. So now is the time nga dapat mabalik na ni ang mga trabaho, no, para mag-normal, matamat normal ang atong pambuhay. But paano question mapabalik ni? Nalantaw namon mabalik, madasig ang mga pag-abri sa mga negosyo at trabaho kung ang aton national government at local government magdaso na sila tudo to create jobs, mga infrastructure. Kinanglan, may kwarta na nga matupa sa kamot ng atong mga tao. Kaya kung may purchasing power sila, may buying power. Ang production, magasige. Ang mga farmers, matanom naman. Ang fishermen, sige naman sila makayo da kwa sang ila produkto sa dagat. Kag ang mga
negosyante naman diri sa banwa, mag-abri naman. Kaya pag-abri, dala na ang trabaho. Ba't kinanglan anay, may kwarta nga tudo mahula. Ang makasarang na magula kwarta sa tawag dabi kung sa English, pampriming sa ekonomiya, ang gobyerno lang tubong. Kaya kami, ang negosyante sa Baloka naman, halos gid na gubas-ubas gid. Hindi na our banks daw, hindi magtulog sa amon tubong. Kikita nyo sa amon gada. Nga naman sila, ma-restructure naman ito luma. So that's normal. Kaya hindi kami sina. But that's why the government has to, sila na ang lead sa pag-tudo para nga may kwarta na mag-circular sa aton nga komunidad kag mag-abri ang negosyo. O amo na subong. That's why ang ginasiling ni Mayor Bing, which is nagsugod na nagani siguro sa nagligad pa nga tulig sa tatlong ining iya 3 billion na kwarta na sige isang trabaho no repair ng tindahan ng merkado sa atong dalan repair or construction sa mga silaan sa mga DCC. I think that thinking of the museum or coliseum or like that, no? That's very good. Kinanglan, diskusyon gining kwartahan di pagdaguon para magbalik ng ekonomiya ta. And what is good here is ang election spending magadugang pangusto is dua. Government spending and election spending magadasig hopefully ang aton pag-abri ng aton ekonomiya. Pero may ara pa yan, kwarta, pundong gobyerno, nga magamit para sinisar sa recovery process or recovery stage sa aton sining gobyerno sa pangkabilugan? So, ito malipat na ang gobyerno, hindi man isla collect sa taxes. Correct. Taxes, real estate taxes, no? And everything, hindi man na sila. Plus, we have my loan facility na sila sa aton government bank, EDP, Taglan Bank, na gamito nila for rehabilitation man nila. It's available. I don't know kung na-avail na nila. Oh, it's there. Nga, pwede nila magamit. Oo. Pwede ganin nila base mapunda ang ilang increase in ira because ang Mandanas law, no? Ruling. Oo. It may increase ang ira nila. I think pwede na nila man magamit. So amo nang ina-expectan namon nung after sang pandemic now start recovery. So government starts funding. Kami gani, istorya na kami sa amon bangko, tinyamon recovery period na ni kinanglan ng taon kung pwede na ang amon working capital line may increase nyo kasi ara no gobyerno magasto na so ibinta na kami may pangbayad na kami so kinanglan you have to recapitalize distance ng amon lang ding short term working capital line na tawag lang you can draw for that 180 days something like that para may pangkapital ka man pambakal ka naman sa inyo. Okay. So at least sa inyo bahin niya, this is a good indication for the recovery man sang mga negosyante bangod sa paghalog sang pagsinulod possibly paglagaw na diri kadto diri sang pila ka mga negosyante or possible nga bag-o nga mga negosyong mga bukasi kag para sa inyo sa mga negosyante subong nagligad to sang taas ang alert level status why ang iban ganin why pa nakabalik daw may plan why nagiya planong iban nga magbukas liwat sir mo why kami ga-expect na sininga tuig may bag-o nga mga negosyo nga masulodi no ato na ang nagdrama Abril lang anay kag at ng mga construction mabalik naman kita mo manggulo no hindi production sa dalag-ko mga kairal ka na mag-full naman ang ilang construction nga kuwanda effort para magdamo naman ang trabaho no so ilang mabalik na pre-pandemic no we don't expect new investment not yet I don't think we're ready for that. Okay. But ang nagsira maabril lang atong half na open lang mo full open mga construction balik ng everything. And also now that people are moving and hopefully
ma-augment ang ilang, matugangan ng ilang buying power ng aton nga local and national government. Aha. Pero ito ining nga initiative, umpisa nyo diri sa lokal ang pagsugilanon sini sa mga LGU, sir? Hindi ganun, sugod sa hapon, may meeting na kami national. Oo. Ano ang strategy with big resistance sa pagkamublat na palatable man sa local government to start now with spending. Okay. So, ano mga strategy para nga magasto. So, we will have a lot of meetings na like dito sa Region 8. Sugod kami to, ang una nila itong istoryahan ang kamahal sa mga Fort Cristo, nag-oblis 100% saka sa Ormoc pag sa Tacloban. Isling nila, sir, pag mag-amo ng hindi nila pag panaugo ng Fort, pag abot isang pagkaon na halin sa ibang riyon o Manila, mahal-mahal na tayo din maabot. Huwag pakwartang taho, madugangan 40 pesos kung extend niya. Ato ang matnod na port kag alin sa Region 5 Region 7. Kaya man kagastos so kay makulat sa total sila kadlaw yung makastos. So things like that. So everybody now in the business sector and the national government are talking kung paano pagid mapadasig ang ang Region 7 to Alas 8:28 na. Balikan ko lang na kadali si Mr. Frank Carbone in a short while kay tikawalo ka ini nga mga indikasyon kag ini karon nga development anong impact man sini sa ordinaryo nga pumuluyo no kung may trabaho ginman sa uli nga ma-provide kabalo ka namo gid na displace sa trabaho sadto nga way pagitsubong nakabalik. Sir Frank, sorry gid na utod ang aton linya. Yes sir, you were saying na. So, amo na. I'm sure ang local government and national governments are thinking along that line. No pampricing, spending heavily anay. At the same time, kami man, ina-engage man namon ang government agencies kabala. Ang atong PPA, ang atong DOA, ang atong DTI, DOC, para lang these are the people who can help us here locally na mag-dasig-dasig ang pag-update ng negosyo like ang hambal ko to sa ginaistorya ang PPA ito and ARTA sa Region 8 nga muning natabo halos 100% increase ang inyong plus magsulod sa Blackport is no? Magsulod ka siyang cargo mo to sa transporte ka mahal ng tila to. So amo man atong ginagawa namong ginaistorya sa atong PPA kag sa ARTA no region ini no so, mga kuryente nga istasyon siya daw yapon kamahal no ang ibang nga region 6 to 7 pesos na lang kita ya between 10 to 12 pa aron na siya so halos doble so takok ni nga mga glasto namon inaatubang pisling namon ginawa pa namon nga pangita sa kapital para makabre tapos bumbahan kami sa mahal nga mga utilities na no kuryente ibig tanan everything na ng gobyerno mabulig ng that aspects para ang amon nga business nga expenses maganubo-nubuhan para we could recover meaning to accumulate on our own capital and sustain ang aton economic recovery. Okay. On that note, Sir Frank, salamat gid sa time and keep us posted kung may ara gid man sa mga panibag-o no nga mga madihon nga mga planong inyo hanay sa palabuton. Salamat gid sir, good morning. Oo, may nga galiwatan. Salamat ha. Thank you. Action Hotline. Ang nakita sa mga negosyante, dapat ang gobyerno maghimo na sang inisyatibo for the recovery sang negosyo, trabaho, kag ina mahimo, suno kay Mr. Frank Carbon, kung ang gobyerno mag-spend na sang kwarta, ting pamangkot may bastante na blang kwarta, especially nga kung ini nga plano for recovery, dapat ang national government among magpanguna diri sa paghimo sang inisyatibo no nga maduso kag may ara maplastar sa husto ang bulig hindi lang sa negosyante kundi sa pangkabilugan ang recovery program sang gobyerno ta. Action Hotline. Ang isa lang nga ginaayo ta tani lang hindi na magbalik ang mataas nga mga kaso. Magtayuyon na lang ini agod nga wala na kita sa dapat kabalakan. Now,
amat-amat naman subong nga nagapabakuna, sige-sige naman ang vaccination drive. Hopefully, initanan ma-address no kung maplastar na sa husto sa ulihi kag ang problema sa pandemic matapos na. Bisan nagapangabuhi kita upod sa sining virus pero mas maayo gid no nga may ara kita sang ginahimo bla no parang sa sining sitwasyon mga ka-aksyon. Action Hotline. Alas 8:32 na. Okay. Now, isailuan ko lang si Atty. Ulo karon na. Pero ari sa aton nga linya ho, party Greyhound operation, ang BGMP nag-take initiative, at least parang mahatagan sang nagakaigo nga pag-akto, kundi may mga claim to nagligad lang, amo to nga ni nagpagwa pa sang statement ang BGMP because nga ang pulis nagambal si Sir Puerto nga may ara sang mga sindikato ay nung gatiner sulod prisuhan do hindi bla mo o nga mga sindikato nagagamit kaya pong cellphone do mo na pero ang BGMP nagpatigayon sa Greyhound operation ho. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us over the phone, ang spokesperson sa BGMP, Region 6, we have Attorney Duhilio on the line. I-check natin siya kung anong result sining gipatigayon nila nga operation. Gapon, Attorney. How are you? Good morning. Action Art sa linya, sir. Good morning, Action Art, kag sa tanan nga tagpalamati sa Action Radio Visayas. Thank you so much for the time, Attorney. Ano ang result? Kag diin ni siyang Greyhound operation, yung to be exact hapon, sir? So, nagkandak kita sa Greyhound operation hapon. This is a regular nga initiative sa aton regional office, actually. And, supposed to be sa Iloilo ni sila kahapon, but tungod sang issue, din pa kamayo sa aton regional office, unahon na lang ang Bacolod City. So, coincidence man nga mo nang may mga issue before few days ago. So, amo na no nagkandak kita sa Greyhound operations kag drug test sang mga PDL ug sa aton mga personnel. So ang Anong aton result, nga mga Greyhound operatives damo man sang mga nakuha no may mga nuisan sa mga paraphernalia kung ano-ano lang but so far ang aton nga mga major nga recoveries ang mga improvised nga mga inganiban, mga kutsilyo, ice pick, mga muna no. And may cellphone kita nga 3 ka bilog. May mga chargers kag mga iban pa nga mga daw electronic gadgets. Okay. Nga MP3 no mga muna. So, ang nakuhaan sa cellphone, nga ara sa ila, ano sa tao lang ni na-recover mismo sa posisyon niya o sa PDL naton da or gintago ining cellphone sa sulod sang ila karsel? Usually nakatago na siya, nakatago. So this will be subjected pa sa aton investigation kag ini nga mga items i-submit naton ini for digital forensics. Sir, ano ang mangin sa labton or ano ang responsibility sa mga on duty dira nga tiga nakalusot ang cellphone da mo ang question bala? So, i-subject na sila sa aton investigation. So, depende sa kung sa aton investigador on anong ilang recommendation. Aha. Depende ina sa sa result sa uli kung bala paano nakasulod ang ining mga illegal contrabands. Yes. So, Aha. Pero ang isa lang yung importante nga at least siguro mangin permi ni sir ang Greyhound operation bala to make sure nga ining mga tao da kag ining mga issues nga nagligad to do create iya sang daw friction between PNP and BGMP ngati although individual malang to yung pulis ang nagambal sad to pero sir ano na settle na to ninyo sa PNP? yes, so actually ang aton nga regional director na kipag-istorya naman no with the PNP sa BCPO and together with Police Major Puerto. Okay. So nakasugilanon naman sila. At least na plastar na to, nabutang sa usto nga perspektibo kay siling ko gani kung dapat pungkuan yun niya kag istoryahan kay kung diri ni Samon magsulod na sa media ti duro na karon
posible madugang pang ang relasyon bala nga supposedly pareho Yes, ka mo nga nagaserbisyo, nagatrabaho, ti kung hindi ka mo maglintindihan ay karon da kundi paano tabi ma-maintain ang tinatawag nga maayong pagtrabaho unity ninyo, sir? Tama na action art no kag muna dapat naton nga obrahon no magbuligay para kung kag mag-istorya kung paano matapna ang amo na nga mga sahi sang mga irregularidad nga nagakatabo no. Aha. And in fact kung mag-share sang information kag magbuligay kung paano ang dapat nga obrahon makuha naton ang gusto naton kag makabulig sa aton mismong investigation. Pero sir, dira sa sulod, atong claim nagligad ni Major Puerto, nga may ara gidra ginapalusot nga cellphone, ginapasulod sa mga sindikato kuno nga kontak ang mga naganegosyo sa illegal nga droga, ini sir na counter-check naton. Ongoing actually, action art ang aton investigation regarding sina. So, as soon as possible tayo mabalaan naton kung paano no natabo ang amuna kung posible nga matuod gid man. Aha. Pero gina-consider ninyo kag subject magyapon sa thorough investigation. Yes, action art. So sir, sa mga pumuluyo sang Negros and Bacolod nga nagamonitor, ano ang mensaheng mabilin mo sa ila as assurance ngati kunara dira sa facilities ninyo ini mga illegal mapauntat na? Ginapasal ito no sa aton pumuluyo nga di BJMP ang gahimo gid sang tanan nga tikang para at least mapunggan naton ang amo nga sahi sang mga aktibidad sa naton nga mga PDL. And we assure the public nga we will remain true sa aton nga mandato nga maghatag sang maayo nga serbisyo sa aton mga PDL. Okay. On that note, salamat gid. Pero sir, by the way, kung di nagkambyo ang alert level status naton, ang mga visitation, most probably ni siya, mabalik ni siya nga daw medyo halog-halugan naman. Yes, action art to. Pero non-contact gihapon. Non-contact may barrier. May barrier. Ay, sige. Subject sa mga parameters man gihapon. Ate, sige. On that note, attorney, salamat gid sa time. Ginatag karon nga aga. Good morning sa imon. God bless. Thank you very much, man. Action art. And God bless. Action Hotline. May cellphone gali nga na-recover. Aber. Ikwaon ta na abi karon kung ano gid ang mga listing sang recovery. Sino ang nakuhaan sang cellphone para nga may baluan sa publiko? Sino yung nag-operate da kag ini dapat hindi lang magdulog sa ginatawag naton after the recovery gaway na sang himuon ang pamunuan sa BGMP? Sino may dapat sa labtunda nga nakasulod ining mga cellphone and other illegal contrabands? Now, kung may cellphone da, in short, pwede sila tuon makatransact. No? Sang kung matuod giman ining claim per se nga may ara diya sang naga-operate gihapon nga ang isa ka durugista nga sindikato ara sa sulod nga nagapalusot sina. In order nga madula ang duda sang tawo, dapat ni imbestigahan gid sa BGMP leadership agon ma-determine nga kung may ara gid man dira sa sulod nga ila mga personnel kay hindi man na pwede ang cellphone alangan mo na ihaboy alin sa gwa nga masalo sang priso sulod to. Action Hotline. Ang coordination kabudlay sa naguro nga kung way ka to communication sulod paano mo abi mapabalo nga ara da cellphone ipadala ko da simo ha o ano da ti siyempre ang cellphone na naglabay gida sa mga gwardya o tiway gid siya nakabalo da sa gwardya nga may mga cellphone nagali na sulod da tatlok nukbilo. Action Hotline. O ti kundi dudang tao isingay ano man tuod gid man guro ni mga aligasyon nga mo na balati ang aton malang nga dapat siguro actually ini nga bagay dapat pong kuan niya sa BGMP kag PNP mabuligay sila investigation o i-counter check sino to ang mga na-transaction kung matuod din man kung way ka mong ginatago way ginay problema ha? Pwede man lang nga okay subject na kami ka investigation da may ara man separate investigation PNP para mabalaan ta kung sino nag-facilitate da nga mapasulod ang cellphone na kay kung magbuligay ng duha ka kwerpo sigurado ni madiskubrihan kung sino da ang sindikato sa sulod. Sorry to use the term pero paano bi kasulod ang gadgets ni?
paano abi ko ni stricto giman because ang facilities ta may COVID pa porti why man contact gigani nga magbisita ka darablay ng maka atubangan gi kamo kuning gwa niya kuan lang may barrier o ti kon magistoryada karon kundulan cellphone why gisang galantaw da sa inyo how Action Hotline. araw-araw ta nga makasulod niti ang aton malang diri in order nga madula ning tanan nga duda sang tawo. Please conduct a thorough investigation. Please conduct sang ginatawag naton nga kung pwede nga may ara separate investigation ining PNP kag BGMP. Agon madula na ang katabo nga illegal sa mga pasilidad nga bantayan sang Bureau of Jail Management and Penology. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumamposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong,
Aksyon Art Tayupo, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinananon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa ino palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning lang kay Alex Montesa. Siling niya, mga dalaw jail guard kag nagapangumpra sa gwa nga na-assign sa kusina ang ibulbado dira Sir Art. Ang nagapasulod sa magkontrabando sa sulod prisuhan, dugay na lang ang sistema nila. May mga kaso sa druga, ganraning isa sa mga aksesor dira. Tiya makon mo ning duda sa tao, sige gyapon. Aksyon Hotline! Ang aton lang gani siling ko, after sa sining ginpatigayon nila, nga Greyhound operation kang napamatudan nga may mga gadgets sa sulod, dapat imbestigahan paano nakasulod kasi sinong responsable sina. Aksyon Hotline! Good morning lang kay Ma'am Vanessa kag Mayo kag Doc Matt Mayo sang Minnesota, si Jinky Jalagdon sa Phoenix, Arizona, Noel Amar kag Milili Uligo. Salamat gid sa pagmonitor araman si Bobby Duran. Parintiguro ni Action Boy ni ay. Araman si Roger Dahay Macabales, Lorna Umbao, Faye Magbutong, Shakil Tarak Muhammad, monitor si Valihera Vesca Lyra, araman si Ana Marina Patricia, Mary Karin Gules, Maria Teresa o Teresa Di Roque. Salamat kita sa pagmonitor kag Nunoy Ong. Oy suon may nga gada. Si Ray Jose Dani Kagrini Padriga. Good morning man. Online sa hotline. Ariho, kay maki-update kita bala, kay siling ko na nuning national government, ang paminsar lang niya permi, balas ang karon na gobyerno, is importation, pati galunggong gina-import niya sa Pilipinas. Sa gabakal kita sa China, ang lain pa, basi ko nini nga mga galunggong, ginakuha bala dito pa sa ginaawayan, nga ginaklaim sa China, nga aton man niya sakop lang. Istorya kita para sa mga mamumugon. Now, ini nga concern hindi lamang sa dalagko nga mga plantador sang tubo, kundi pati na sa mga magagmay, nga bisan gagmay nga mga ginatagan bala no sang duta sang gobyerno, nagapaninguha magkuntani magtulutanong tubo. Tining kakita si imo yang nagwa pala tong balita no parte sa importation, sos grabe nga pagnubo sang presyo sang kalamay kada sako. Ti patay na ning tao, mahal ang imo abono, sobra yang imo gasto, ang income ang balik sa imo, tiway na balda pero i-check naton, we have attorney Dino Yulo on the line, kag ti kabalo kita si attorney Yulo.
Anay board member dira sang SRA o Sugar Regulatory Administration joining us over the phone. Kaya mayong balita do may TRO subong ipapanawag ang korte parte sa importation ni. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Masimo. Action Art, no? Good morning. Imo sa natin salamat. Salamat gid tell us daw mayo tong update kay daw may ara sang ginpapanaog ang korte nga TRO parte sining plano sa gobyerno siling ko gani subong nga gobyerno bala do nadumduman naton importation na gilang attorney. That is correct, no? May ara kita sa TRO, no? So let me una gid ka panggulaan kita sa kay DJ Sarosa, no? May grupo ang rural sa situation sa sibad sa Sagay, no? Kaya nakakuha sila sa na temporary order sila sa RTC sa Sagay. So at least may support kitang aligid subong, no? And I agree with you, no? Apparently nag-shift ni policy shift sa gobyerno na to, no? Instead of working on on agricultural productivity and food security, nagtatukit niya sa import dependency. So dili padulong, of course, ang padulong sila sa kapigadon sa ating farmers, and hindi naman na malayo na sa ulihi base kung wala na kita sa kuwaan sa imported ng mga kinanglanon, base afford mataas ang issue. So ang aton na put on the table will be compromised. Aha. Pag siling ko ganin, hindi lang ikidlagko nga silirong apektado, di masubok gidi attorney, ning gagmay gidi ang mga plantador sa tubo ho? Baluka actual art, no? Kung ikaw isa ka ordinary na sugar farmer, we comprise 80%, no? At least to be very candid, we comprise more than 80% of our farmers in the province of Negros Occidental. Isang kaya hektarya na ginaproduktuhan, dira nang dugot nga palangitan-an, ang pangabuyan, masubilog na tuig, dira man na nakasandid. So, subong lang, ordinaryo lang, ay 200 pesos sa drop per LPG would translate to about 10,000 pesos, no, na loss of income sa ila. Dako na nga bagay, 5 anom na nakapasok na bugas, no? So, amo na sa atin para to be, at least para malaragway na ito ang epekto, tinitaton ng mga magagmay na sugar planters. Gani, ti ang lain sina, birahon ka sa mataas ka presyo sa abono, nga isagid sa kinanglanon mo nga maglambo ang imo tubo, kay ti porte man subong ang lamgod na sanduta, tidugangan pagid sining importation. Yan kung ano ni nga, sa ngara ka na attorney, duway man niya labutan pa sa punto sang SRA nga naglabot sa pagduso sang importation? May ang action act na para kita to be fair to all the parties. Kita sa muna ng mga magagmay na pagpasulot, no? Just to level up our supply and demand, no? Ang importante sa import program, panangitan din ba na kulang, is to calibrate it, no? Hindi pwede during season, kaya masyado nakasakit sa aton ng mga producers. No? So, ang importation will be isa ka pamaagi para na hindi yatani mapatay ang producer, but to ensure na interests na atong general consumers, farmers are always taken to heart by whatever administration na nagapulpo sila. Pero since nga may temporary restraining order, how long it paano ini lawig ini attorney kay siguro 20 days lang ni kag nanong matabo after 20 days? Okay, so if we set a timeline, it's February 17 right now, 16. So you add 20 days, that's about March. So important is we are going to prevent the first tranche, no? Because kung lipapayan, na nakalusot sila sa ila hilikoton, by March 1, abot na rin taning kalamay. So, siguro wala na. Number 2, kung subong ang importer or subong ang designated na sugar trader, malibog ang ulo mo. Because hindi mo pakut kung anong eventuality ng sugar order because the case will eventually be settled on maging invalido ng sugar order number 3. So for the meantime, we will have a temporary receipt of 20 days. We hope that during the hearing, it will be sufficiently proven, no, na detrimental ang pagpasulong sa interes
subong grabing pag nubo gid sa presyo sang kalamay sa mga ginadalaan sang farmers, no, sa mga plantador. Bisan nakita naton diri ang nagwa nga sa tali ho, do ka grabe gid ang pangnubo kada sako, attorney, no? Sa Victoria's Milling, it dropped by about 240 pesos. Sa Suso by 213 pesos. Sa Central at Carrera de la Carnota, I think by about 180 pesos. Sa Farmers area, Central Negro, at 3rd District, Lucas Central, by about 150 pesos. No? Grabe. Sa Iloilo, by 200 plus pesos man. So the effect is wide. No? Hindi lang ulangok mga epekto sa aton. Especially sa silingan natin sa magkagmay natin ng mga sugar producers. Sige. So, sundo namon ini nga balita and hopefully maging open ang imong line for possible more interviews in the coming days, especially kung may ara sa mga update. Please keep us posted, attorney. Salamat gi sa time. Salamat man sa inyo, Art, no? Salamat man sa tinio, no? Labi na gid nga paangot kung mapabalo nato ang ating mga sugar farmers lang aton subong mga kaintanan kung gusto sa kalamay. Madamong nga salamat kag mga aglas sa natagpalamat. Salamat, kid. Good morning. Bandayan tani ha, kay hindi pa ni stable subong eh. Amo na galing ang problema tabla kay ang mga maalam dira nga nagapalibot kay President Tigong supposedly dulaon na ni tani ang mga thinking and mindsetting bala nga ang mas ginapaboran nato niya halimbawa lang sa mga plantador ni o sa mga farmers, why yes ang nagpaminsar paano muligan ni nga masustain mabuhi man ang mga farmers? Instead nga buhion mo, ginpatay mo kay hindi man niya tanan nga mga plantador di dalag ko pila ka porsyento diri magagmay. Hey, good morning lang dira. Kag happy birthday kay Dinesh Abanilla kag Serimar Bobet Lozares. Halin ina kay paring Raymond Alarcon Sagal Junior. May agaman, good morning kay Engineer Ulia. No, monitor siya. Regards lang dira sa grupo. Action Hotline 2006 going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Hashtag
Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH. Ray Flores Barriuga, silingag ka monitor man kami dia. Paring turko jong ko sa Isabela, pare may agada. Kumustang kanding agin butangan sa bagman. Mary Ann Anyo Ramuran, good morning man. Isabilinios. Si Mother Alili Anyo. Gamonitor man kuno karon nga aga si Jerry Lima ko araman, si Mariano Mihika. Kung ikaw isama ka-ordinaryo nga tao, hindi ka kabakal isda kay mahal sang presyo sang isda kag nga import amo man sa kalamay, correct na amo gani. Nga pati galunggong subong ma-import na kita. Ay, hindi amo. Action Hotline! Why na ko galing tiyempo, so rigid sa way malabutan ng mga mensahe no, nga na ginpadala niyo. Action Hotline! Action nagtayhupon. Thank you for joining the show. Mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.